Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Autumn Vibes for Men and Women. Iyan ni siya ni Maison Martin Margiela. Pwede pang lalaki, pwede pang babayi, pwede para sa tanan. Kag tanan nga pahamot mo na kung tulokon. Kag, o de toilet ni siya, bot ang balon layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, matamis nga makahang kag makahoy. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have cardamom kag pink pepper. Ang cardamom, matamis kag makahang nga nota. Kag pink pepper, pampakahang liwat. Kag for the mid, we have nutmeg, maple, kag carrot seeds. Ang nutmeg, matamis man na kag makahang nga nota. Maple nga matamis nga kahoy, kag carrot seeds nga cosmetic nga nota. Kag for the base, we have cedar, kag moss. Ang cedar, mahamot nga kahoy, kag moss nga pait nga kahoy nga nota. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamong mga pahamot nga luyag istorya sa ako, nibili na lang sa comment section. So naman, bye-bye!